Inen DigiCast Negros 10 ang napulo ka mga nagapanguno nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top stories of the day, Mayo 29. Duha sa anong ka mga taga-Sikihor nga niigos ang glanders disease ang napatay. Bacolod LGU nagapabaskog sang pagpatuman sa mga precautionary measures batok sa MPAX pagtukod sang task force ginduso. Kapin 60 ka mga palero sang IPM naghalin sa trabaho, hakotay isang basura apektado. Babayi, patay sa nalapakan sang truck sa Kabangkalan. Kag sa good vibes, mga kahoy kag kawayan gikan sa mga campaign materials na himo ng mga tree guard. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, halos kalabanan sa mga common poster areas suno sa Comelec ang natinluan na. Ngayon suno kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria. Ginsiling naman ni Comelec NIR Director Lionel Marco Casiliano nga pila sa ilang mga nakitaan nga nabilin ang mga campaign materials ng national candidates labi ng iya sa mga party list. May mga private man yung mga lugar nga wala sa gihapon pa matinluan suno sa iya. Samtang, liwat nga nagapahanumdum ang Comelec sa mga nagapapili nga hindi pagkalipatan ang pag-file sang Statement of Contributions and Expenditures. Deadline sini sa Hunyo 11. Iniman ang last day sang election period kasubong man ang pagpatuman sang bani. Last day naman sa Hunyo 11 sang Comelec Ganban kag ban sa transfer sang Civil Service Commission employees. Kung makikita kang natitira dyan, usually nasa private places. Sa ngayon talaga, kahit dito sa Dumaguete, naglilinis naman yung mga kandidato. Ang problema lang namin talaga is yung mga national candidates, yung kadalasan sa mga party list. Sa number 9, nomination para sa Banwahanon kag Be the Change Award ginasugura na para sa natalana nga Charter Day celebration sa Bacolod sa Hunyo. Dungan sa pagsaulog sang Charter Day celebration sa Bacolod kada Hunyo ang pagkilala sa mga personalidad kag grupo na nagahatag sang dako nga contribution sa padayon nga pagtinad sang syudad. Ganipod sa pagkilala sa mga Banwahanon awardee ang paghatag man sang pasidungog sa Bacolodnon paagi sa Be the Change Award. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, bukas na sa nomination ang pagkilala sa mga awardees para sa natalana nga seremonya sa Hunyo 18. Sa Charter Day celebration, ginahatagan man sang pagkilala kag pasidungog sang Bacolod LGU ang mga outstanding employees, taxpayers kag katapo sang nagkalain-lain nga sektor. Ang Charter Day kabahin lamang sang mga adlaw sang paghanduraw, nalakip na diri ang pagdumdum sang Independence Day kag Jose Rizal Day nga ginahandaan sang syudad. Dapat ang manominate hindi ang awardee nga gusto himuon someone will have to nominate that person to be a possible candidate for that award. So kung may kilala ka mo nga panawagan man ini, kung may kilala ka mo we will also be sending mga letters sa different sectors kag organizations if may kilala silang mga persons nga may significant contribution sa aton nga syudad, sa mga Bacolodnon, sa community, pwede gid nila sila na ngina nga person nga i-nominate for our Banwahanon Award. Sa number 8, 5 ka mga negrense na graduate sa Early Childhood Education and Care Program sa Darwin, Australia. 5 ka mga scholars ang Negros Occidental ang nag-graduate gikan sa 2-year Early Childhood Education and Care Program gikan sa Alana K College sa Darwin, Northern Territory, Australia. Ini sila mo kanday Christine Irish Esclaras sang Victoria City, Art Marie Hitonso kag Riva May Manuel sang Sipalay City, Chloe Napaton sang Moises Padilla kag Pamela Joy Sobribiga sang Binalbagan. Kabahin sila sa mga estudyante gikan sa 25 ka pungsod nga nagkumpleto sang competency-based course. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang isa sa mga humalambal sa ginpatihan nga graduation rites. Suno kay Lacson, ginpangabudlian sa mga graduates ang ilang pagtuon, labi na nga nagbiya sila sa ilatag sa mga puluyan. Ang kasubong nga milestone nagapamatuod sa ilang dedication. Ang mga negrense graduates ang recipient sa International Scholarship Initiative sa gobyerno probinsyal nga nagatuyo sa pag-upgrade sa training, skills, kaalam kag global exposure sa mga negrense.
Sa number 7, kapin sa 60 ka mga palero sang IPM ang naghalin sa trabaho. Penalty patuman sang Bacolod LGU tugas sang backlog sa hakutay sang basura. Sa ginpadala nga sulat sang IPM CDC, ilagin pahatag kay Mayor Albi Benitez kun nga mayara sang backlog sang basura sa bulan sang Mayo. Ginsiling ni Benro Head Maria Fetres Puentes nga mahimo ang gulping nga pagbiya sa trabaho sa kapin 60 ka mga palero humalin sang Mayo 6 ang naging kabangdanan kun nga naglabot sa 40 tubtob 60 ka tonelada sang basura ang wala mahakot sang IPM kada adlaw. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga magapatuman sang penalidad ang syudad batok sa IPM. Gindugang ni Chu nga tungod sang kakulangan sang IPM, masami madata ang kaso sang illegal dumping, kasubong na lamang sang nagtrending nga video sang lalaki nga nagaboy sang basura sa atubang sang patio sa Dalan Burgos sa Barangay Villamonte. Samtang, base sa monitoring sang Benro, ginsiling ni Tris Puentes nga sang sinilang nga Domingo, nagamat-amat na nga nagbalik sa normal ang hakutay sang basura sang makahire na sang dugang nga mga personnel ang private garbage collector sang syudad. May ara sang sudden departure of their paleros end of April. So, end of April, nabatsagan tang impact the first week of May. So, according sa ilang letter sa aton, sang sulat kita sa ila, tungod of course, na experience na naton ang backlog, dahil na kita complaints na nabaton. So, right away, April 30, nagpadala kita communication sa IPM, agud nga pamangkuton anong rason. And then they replied that, amo na ang rason na may ara sang sudden departure of Sa number 6, wala na sang local government unit sa Negros Occidental nga nabilin sa listahan sang red zone angot sa African swine fever. Ini kasunod sa pag-upgrade sa Bacolod City kag Escalante City sa pink zone. Ini base sa ginpagawa nga ASF zoning update sa National ASF Prevention and Control Program as of May 16, 2025. Onsay nasa karon ka mga LGU nga damlag pa yara sa listahan sang red zone ang na-upgrade sa pink zone sa Negros Occidental. Kagining mga nagalakip man sang Kabangkalan, Kinigaran, La Casillana, Pulupandan, San Carlos, San Enrique, Silay, Victorias kag Banwa sang Valladolid. Sa Negros Oriental naman, 5 nalakip sa pink zone nga nagalakip sang Ayungon, Bais, Manuyod, Valencia kag Vallehermoso. Patag ni Dr. Yasmin Tan, OIC sang Provincial Veterinary Office ng Negros Occidental, ang yara sa pink zone mag-apply pa para sa sentineling. Kung hindi mapatay ang mga sentinel, sarang na makaproceed sa pagsagod sang baboy. Sunod sa pink zone sa upgrading ang yellow zone, may duwa naman ka mga LGU yara karon sa yellow kagining Bago kag Sagay City. Matapos ang yellow zone sa upgrading ang light green kag dark green. May mga requirements sa tagsa ka mga category upgrade. Wala sa gihapon nagabaton sang live gababoy ang probinsya, magluwas na lamang kung ining gikan sa accredited farms sa green areas kag para lamang sa mga breeding kag dapat na paidalo mga baboy sa RT-PCR test. Wala pa sila dapat baboy kay masentinel sila before sila officially mapasaka sa sa yellow. Sa number 5, babae patay sa nalapakan sang truck sa Kabangkalan City. Patay ng isa ka babae matapos nga malapakan sang truck samtang nagakumpanyar sa Zone 1 sa Barangay Hilamunan sa siyudad sang Kabangkalan kaina sang udto. Nagaangkas ang biktima nga ginkilala kay Maria Cecilia Martinez, 49 anyos, sang nga ginamaneho sang iya sini nga bana nga si Leonardo sang silang nasa guide sang dump truck nga nag-overtake sa ila. Nahulog si Martinez kag nalapakan sang goma sang dump truck. Nakaangkon siya sa head injury kag indeklarara nga dead on arrival sa ospital. Wala naman nasamara ng bana. Padulong kuntani sila sa Kabangkalan Public Cemetery sang para magtambong sa lubong sang ila nga biyan sa natabo ang insidente. Sa number 4, mangunguma ginlabo patay bangod sang hindi pagintindihanay sa Banwa sang Murcia. Nadakpan sang kapulisan kag ginpasakana sang kaso nga homicide Miyerkules nga adlaw ang isa ka 38 anyos nga mangunguma sang iniyang nanglabo kag nakapatay sing iya sini kaupod sa barangay dam site sa Banwa sang Murcia.
Ginsiling ni Police Captain Hani Labaro, Deputy Chief sang Murcia PNP, hindi paginsindihan na yung ginsuguran sing insidente matapos yung ginsaway isang suspect ang biktima nga hindi ipaglawig ang karbao sa bakanting alote tugtog nga nagbinaisay sila kaginlabos ang suspect ang biktima gamit ang binangon. Nakaangkon sa mga pila sa ulo kag liog ang 55 anyos nga biktima rason sang iya kamatayon. Sa pursuit operation sang katapos ang Murcia PNP, nadakpa ng suspect kag na-recover ang binangon nga gingamit sa krimen. Sa number 3, pasahero nga padulong kuntani sa Bacolod Silay Airport na intercept sa NAIA kag nakuhaan sang kapin sa 13.7 million pesos nga shabu. Ginabalabagan sa otoridad ang isa ka 62 anyos nga pasahero matapos madiskubrihan ang kapin sa 13.7 million pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa sulod sa sinihan carry baggage sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 Miyerkules nga adlaw. Nakasulod sa box sa isa ka powdered milk supplement ang illegal nga droga na nagabugat sa masobra 2 ka kilo. Naka-schedule kuntani nga magsakay sa eroplanong babae padulong sa Bacolod Silay International Airport. Bangod padulong sa airport ang pasahero, wala ginadula ang posibilidad nga diri sa Bacolod o kun sa Negros Occidental pagdalon kuntani ang illegal nga droga. Ginsiling ni Bacolod City Police Director Colonel Joresti Coronica nga madamo ang posible senaryo sa pagka-intercept sa pasahero. Posible suno sa iya nga una ini nga pag-attempt nga mag-transport sa illegal nga droga kag posible man nga wala makihibalong tigulang nga may unod gali nga illegal nga droga ang iya ginpadala ang ukon ng iya ginadala. Sunod naman kay Police Captain Jodices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, hindi sila makahahom-ahom kung dirigid man sa Negros Occidental, iga-distribute kuntani ang na-recover nga kontrabando. Sa number 2, ginkumpirmar sang Department of Health Negros Island Region nga 2 ka mga residente sang Siquijor nga naigo sang glanders disease ang napatay. Ginasiling ni Dr. Nikki Hao, ang Regional Director, nga ang 2 ka mga lalaki nga napatay ang kabahin sa 6 ka mga pasyente gikan sa probinsya sang Siquijor nga ginbulong sa Dumaguete City bangod sang confirmed glanders disease. Dugang panihaw ang 2 ang napatay ang mayara sang comorbidities nga nagalakip sang hypertension kag diabetes. Sa karon silang nagapatigayan sa contact tracing sa probinsya. Ang importante suno sa kay Hao ang glanders disease ang temprano pa nga ma-detect agud gileon nga madapatan sang bulong. Anom sa karon ng laboratory confirmed glanders cases sa Siquijor pero ginapatuman ang contact tracing kasubong man ang assessment sa mga yadtong persona nga nagaukon na expose sa mga nagamasakit nga sapat. May samples na nga napadala sa Research Institute for Tropical Medicine para sa validation. Damlag pa, ginsiling ni Governor Jake Vincent Villa nga pesar sang glanders disease nagapabilin nga safe ang lugar para sa pumuluyo sini kag sa mga turista. Ang glanders disease balatian sa kasapatan tugas ang bakterya sarang malat na ng tao. Makuha ini sa direct contact sa nagamasakit nga sapat. 2 of them po have died. Based on the different histories, meron din po kasing comorbidities yung mga kaso po na ito. And yun nga po, ang important kasi talaga for glanders is early treatment and early detections. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod LGU ang nagsapol para mapabaskog ang pagpatuman sang precautionary measures batok sa mpox kag glanders disease. Pagtukod sang task force ang ginduso. Ginkumpirmar ni Iloilo Provincial Health Officer Dr. Maria Socorro Quinyon ang unang kaso sang mpox sa probinsya sang Iloilo kahapon. Ginkumpirmar man sang Iloilo City Health Office ang unang kaso sang mpox sa syudad. Tungod sa 2 na ka mga kumpirmado nga kaso sang mpox sa kaiping nga syudad kag probinsya sang Iloilo, nagsapol sanday Bacolod Acting City Mayor Elcid Familiaran upod sa City Health Office kag mga natungdan nga City Department agod mapabaskog ang precautionary measures batok sa mpox kagibad pa nga sahay sang notifiable diseases kasubong sang glanders disease. Ang mpox isa ka sahay sang makalalaton nga masakit nga pila sa mga sintomas ang pag-angkon sang pasyente sang rashes o kun skin lesions, pagpalalakit sang kalawasan o kun ulo kag paghilanat.
Ang Mpox nagalapta paagi sa skin-to-skin contact, kasubong man sa mucosal lesions, kaangay sang paghalok, kag pagpakigilawas, kag respiratory secretions. Ginpahayag ni familyaran nga iya ginduso ang pagtukod sang task force nga magatutok kuntani sa mga kasubong nga balatian, pero nagapating CHO. Kasakaron, mas nagakaangay taga nanay sang atensyon ang pagpabaskog sang public advisory agud nga mas mapabaskog man ang monitoring kag pagpaiway sang paglapta sang balatian. Gindugang ni familyaran nga sa subong hindi pa kinahanglan ang pagpatuman sang border control o kon border inspections, ilabi na sa mga points of entry kasubong sang seaports kag bus terminals. Aton kinabisuhan ang publiko nga magabilin nga kalmado kag maging aktibo sa pagproteksyon sa tagsa kaayong lawas. Yung discuss natin ang preventive measures. Hindi maglapot din both, no? Ang blunders and impacts rin na sa ilong, blunders ara naman sa City Hall. So ang aton directive sa City Health Office for them to issue a public advisory of how to prevent transmission of Mpox. Awareness kita subong I was inclined to form a task force but then it's not yet needed as of the moment. Kag sa good vibes, mga kahoy kag kawayan gikan sa mga campaign materials ang nahimo nga tree guard sang Benro, pati mga plastic strap nga masami ginagamit sa mga packaging ang nahimo man nila nga banig kag mga materyales sa paghimo sang bangko kag mga folding bed. Yari ang report. Hindi magdubo sa kapinapulo katonilada sa mga campaign materials ang natigayon nga napangbaklas sa Bacolod LGU pinaagi sa pagpanguna sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, makaligad man sang piniliay. Gani agud nga hindi na magdugang pa ang kadamuon sang basura sa sanitary landfill, ginapatuman sang Benro ang pag-recycle sa mga campaign materials. Ginsiling ni Larry Aguisando, ang pamuno sang Clean and Green Program sang Benro, ila ginatipo ng mga tarpaulin agud mahimo nga plastic pots sa mga seedlings, kag ang mga kahoy kag kawayan nga nagaserbe frame sa mga campaign materials ang ginahimo naman nila nga tree guard. Ang mga frame niya ginaobra na namon na muna siya tree guard. Ang tree guard niya siya muna na siya ibutang to sa mga gilpang tree planting namon sa Pilisa. Kag may propose pa kami da sa esplanade na tamnan na sa namon kwan Nara kag Tindalo. Magluwas sa mga campaign materials, ginatipon sang Benro ang mga plastic straps agud nga mahimo nga banig, materyales sa mga pulungkuan kag folding bed. Ang iban ginihimo nga materyales sa kudal kag mga basurahan. Pating mga paper cups halin sa mga fast food chain ang ginakolekta sang syudad para sa mga seedlings. Ginalauman ni Aguisando nga paagi sa pag-recycle sa mga basura, madamo ang sarang matagaan sang duga nga palangabuyan. Hindi ko maka-livelihood sa mga tao, mas nami. Kung ano lang mga waste materials nga pwede ma-recycle. Ang kutob sa mga puslan, separar. Ang hindi mapuslan, amo na itong iabuhita sa sanitary landfill ta. Parang atong sanitary, instead nga mabuta sa 3 months, mga lasting siya, kaya ang iabuhita to wala na kita yan. Ginapaabot sa Bacolod LGU nga sa tion nga mahuman ang ginatukod nga material recovery facility sa sanitary landfill sa Barangay Felisa, mas mabuhinan pa ang kadamuon sa basura sa syudad kag ma-convert ini sa mga nagkalain-lain nga mga recycled products. Kag shoutout sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jobeya Janala sang Baguio City, Walter Esenas, Benji Borlas, mayong hapon sir, Joe Artones, kay RH Tata, Maricon Hayashi sang Japan, mayong gabi, kay Aida Palencia, nagpa-shoutout siya kay Ninette Vasquez Santos sang Singapore, pero si Ma'am Aida from Taipei, si Gloria Bantigue sang Pulupandan, Sir Nene Grande sang Banwa sang Buses Padilla, mayong gabi sir, RF Diamond. Sumuman kay Jesse Ray Hevero, may pa-shoutout siya sa Garucha family, kag Hevero family.
kay Romel Gallo, Lindol Sunyo, Ria Tenefrancia, kag kay Sir John Randolph Rubin. Nagapa-shoutout siya no, kag ginapagit siyang iyang daughter sang 8th birthday. Happy birthday, watching from Kuwait. Kay Gina Villanueva, Subuman Maria Fe Barredo, kag siya Ria Tenefrancia, may pa-happy birthday man kay Ian Gan, kag kay Alan Pilio. Subuman kay Engineer Sandro Magapan. Sa aton nga live sa YouTube, no? Ariman greet naton, ginapa-shoutout si Catherine Las Pobres, mayong hapon, watching from San Carlos City. Kag amuyad tong top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.